Abyan may nga adlaw dira sa imo kag welcome gid sa sining aton kada adlaw nga programa ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagapasalamat kita sa Ginoo tungod sa iyang katutom sa aton nga kabuhi nga nakasulod kita sa 2024. Busa Happy New Year sa tanan nga nagapamati sa sining programa sa sining istasyonan sang radyo nga aton ginpatuhoy sa mga Ilonggo speaking listeners dira sa Negros Occidental. Kag salamat mga kabyanan kag kaupod sa buluhaton sa Ginoo.